Ngayong hapon sa inyo mga kabyanan, mayong hapon sa aton nga mga followers dira sa aton nga Facebook page ang Pulong San Dios /Hiligaynon Catholic Bible Reading. Kag kung kamo man ang lantaw sa aton nga YouTube channel ang Hiligaynon Catholic Bible Reading. Mayong hapon mga utod ko kay Ginoong Hesukristo sa subong nga adlaw amo ang adlaw sang Miyerkules, Agosto 23, tuig 2023. Sa subong nga hapon ang yari naman kita sa aton programa ang Katesismo sa Hiligaynon online. So sa nagligad nga aton nga programa sang amo man sini nga adlaw ang nagligad nga semana, ang aton nga talakay amo ang kapitulo 2 o kung ikaduha nga kapitulo sang pagtuo. Sa subong naman mga kabyanan, ato naman nga talakayon ang kapitulo 2 manggihapon, pero ara na kita, magasulod na kita sa nagatuo ako. So ako ang inyong mangin host sang sini nga programa subong nga hapon. Ako si admin ninyo kag ini ang Katesismo sa Hiligaynon online. Ini naton pagpadugayon pa, sugudan naton ini sang isa ka malip-ot nga pagpangamuyo. Sa ngalan sang Amay, sa Anak, sa Espiritu Santo. Amen. Pangamuyo sa Espiritu Santo. Kari ka o Espiritu Santo, pagpuna ang mga tagipusoon sa mga nagatuo sa imo, pagpadagdaba sa ila ang kalayo sang imo balaan nga paghigugma. Ipadala ang imo espiritu kag sa ila matugak mapanibag-o mo ang nawong sang kalibutan. Mangamuyo kita. O Dios, sa kasanag sang Espiritu Santo, gintudloan nimo ang mga tagipusoon sa mga nagatuo. Itugot mo nga paagi man sa Espiritu Santo, akon manigugmaon ang maayo kag matarong, kag malipay sa iya mga paghikot nga nagahatag sang kalinong sa among kaugalingon, paagi sa kay Kristo nga among Ginoo. Amen. Sa ngalan sang Amay, sa Anak, sa Espiritu Santo. Amen. So ato mga kabyanan ang aton malip-ot nga pangamuyo, kag sa subong naman nga hapon
ato na nga pagatalakayon ang aton nga topiko sa subong nga adlaw. Ang kapitulo 2, ang nagatuo ako. So ari na kita sa ika-13 o kon ika-13 nga pamangkot mga kabyanan sa aton nga pag talakay naton sang nga tawag nga sadsaran sang katesismo sang Santa Iglesia Katolika nga ginpresentar ko sa inyo sa mga nagligat pa nga mga aton nga pag programa diri sa aton. So ang ika-13 nga pamangkot, ano bala ang labing importante nga mga butang nga ginpahayag sang Dios? Ang sabat mga kabyanan, ang importante nga mga butang o kon kamatuoran nga ginpahayag sang Dios amo ang aton ginatuohan nga makita sa nagatuo ako. So mga kabyanan, mautod ko kay Ginoong Hesukristo, ining nagatuo ako, amo ini siya ang isa gid ka importante nga pangamuyo na kung sa diin diri makita ang mga butang kag mga kamatuoran nga ginpahayag sang Dios sa aton nga mga tawo. Kag aton ini ginatuohan, hindi lang ginapatihan, kundi nga matuod-tuod nga ginpahayag ini sang aton Ginoo sa aton nga mga tawo. Sa sunod nga slide mga kaabyanan, sa ika-14, abi pa nga dia ang nagatuo ako. So amo ini ang pangamuyo sang nagatuo ako. Nagatuo ako sa Dios amay nga makagagawom sang tanan, nagbubuhat sang langit ug sang duta. Nagatuo ako kay Hesukristo, iya anak nga bugto nga aton Ginoo. Ginpanamkon siya sa lalang sang Espiritu Santo, anak ni Santa Maria Birhen, ginsakit sa sugo ni Poncio Pilato, inlansang sa krus na matay kag ginlubong, nanaog sa mga minatay, sa ikatlo nga adlaw na banhaw siya liwat, gikan sa mga minatay, nagkayab sa langit, nagpungko sa tuo sa Dios nga Amay, nga makagagahom sang tanan. Gikan didto magakari siya liwat sa paghukom sa mga buhi kag sa mga minatay. Nagatuo ako sa Espiritu Santo, sa Santa Iglesia Katolika, sa kaupdan sa mga santos, sa pagkawala sa mga sala, sa pagkabanaw sa mga lawas, at sa pagkabuhi nga wala sing katapusan. Amen. So ini mga kaabyanan, ini ang kabug-usan nga pangamuyo sang nagatuo ako. No? Ang nagatuo ako mga kaabyanan, ginatawag man ini siya naton nga ang credo. O kung sa English nga pulong Apostles' Creed. Ini siya amo ang mga butang kag kamatuoran nga kung sa diin ginpahayag sang Dios sa aton nga mga tawo ang iyang misteryo. Kagang ini nga makita niyo mga kaabyanan, madamo siya sang mga kamatuoran nga hindi naton gid masiling mapalagpatan, no?
Pag hindi gid kita siling nga mapatalang bangod ini nga pangamuyo ang tuod gid nga natabo kag ginpahayag sang Ginoo sa aton nga mga tawo. Diri naton mahibayloan kung ano bala ang ginasiling sang nagatuo ako, no? Kay may malip-ot siya nga kasaysayan nga kon nga gin-include o kon gin-upod agod nga mangin mabinungahon ang aton nga pagtalakay subong nga hapon sining aton katesismo. Ini ang ginkuha ko sa Catechism of the Catholic Church Facebook group nga ginpost ti Toby Kinobi na may tigulo The Apostles' Creed, 12 Articles of Catholic Faith. So, mga kabyanan, kung makita ninyo, excuse me, makita ninyo mga kabyanan nga ang pangamuyo ang may ara sang mga gitawag nga mga bahin, no? Kag ina mga bahin nga ina ang aton sa mga masunod naton nga mga sa aton nga programa diri ang aton talakayon, no? Kag ang ina nga mga bahin ginatawag man nga mga artikulo. So amo ni ang akong ginkuhaan. So ano bala ang malip-ot nga kasaysayan o kon short history or short background sa ginatawag nga nagatuo ako o kon ang The Apostles' Creed sa English pa. Ini mga kabyanan ang ginlubad ko halin sa pulong Ingles o English agod nga mahangpan ninyo mga kabyanan pag mga utod ko kay Ginoong Hesukristo. Ginasiling nga suno sa tradisyon sang simbahan ang nagatuo ako ang ginhimo sang 12 ka mga apostoles sa adlaw sang Pentecostes. So sa 12 sini ka mga apostoles mga kabyanan sang ginhimo nila ini si Judas Iscariote nga amo ang nagluib sa aton Ginoo ang wala na diri bangod nga patay na siya, no? Because nga siling naton nga ginutas niya ang iyang kabuhi, no? Kay bangod nga grabe ang konsensya sang ginsukot siya bangod sa kung inyo may baluan nga si Judas Iscariote amo ang nagtugyan sa aton Ginoong Hesukristo sa mga Fariseo ag sa mga pangulo nga mga pari ag sa mga manunodlo sang kasugoan sa balor nga 30 kabilog nga pilak, no? So ulihin na lang na baluan ni Judas Iscariote nga ang iya gintugyan hindi gali isa ka ordinaryo nga tawo kundi isa ka anak sang Dios, no? Kag gusto ko lang diri mabalaan yung mga kabyanan nga sa 12 sini ka mga apostoles kinilisa na diri si Judas Iscariote kag ang nagbulos sa iya amo si San Matias, no? O kon si Matias. Ining adlaw sang Pentecostes mga kabyanan ang ini siya amo ang pagkunsad sang Espiritu Santo sa mga apostoles kag sa mga tumuluo nga ini ang nagkunsad sa ila sa nawong o kon sa itsura sang dila nga mga kalayo kag naghambal sila sang mga lain-lain nga mga lengguwahe, no? Sang bilog nga kalibutan nga nagapahayag sang misteryo sang aton Ginoo kag sang aton Ginoong Hesukristo, no? Nga ini ginhimo sang 12 ka mga apostoles mga kabyanan ang nagatuo ako o kon ang The Apostles' Creed. Bangod sang madamo nga mga tawo nga nagakonberter sa Kristohanong pagtuluan. Kay bangod sang amto nga time, sang tion sang Pentecostes nagadamo ang mga tawo, no?
nga naga-convert o kung naga-converter halin sa pagtuluan nila nga Hudiyo, which is ang ginatawag naton nga Judaism o kung Hudaismo, nagsaylo sila sa o kung na-converter sila, nagsaylo sila sa Kristyanismo, no? Na kung sa diin ini amo ang pagtuluan nga gin-establishar ni Ginoong Hesus diri sa duta, no? Kag ini ang Espiritu Santo o kung ang Holy Spirit, no? Nga ini siya ang ginsaad ni Hesus, no? Bago siya magkayab sa langit, no? Makita sa Juan kapitulo 16 bersikulo 13 sang balaan nga kasulatan, no? Ini ang ginsaad niya sa iyang mga apostoles nga magagiya o kung magatuytoy sa ila nga makita nila ang kamatuoran. Okay? So ining Espiritu Santo ang nakakita nga may kinahanglan, no? Nga mayara sang formula, no? Magsiling kita gani nga formula, doa mo na siya ang ginatawag nga dapat gid nga hambalon, no? O kung pagpahayag. Ano ini nga pagpahayag? Ining pagpahayag sang pagtuo, the profession of faith kung sa English pa, o kung credo o kung creed, agud mag-isa ang simbahan, no? So amo na suno sa tradisyon sang simbahan. Kag sunod mga kaabyanan, kag mga utod ko kay Ginoong Jesucristo, diri makita naton sa Juan 16, ginupod ko na lang agud nga sa mga wala dira sang Bible o kung Biblia sa ilang mga puloy-an, ang pwede nyo nga malantaw ini nga verse, no? O kung bersikulo sa kabalaan ng kasulatan. Nakabutang sa Juan kapitulo 16 bersikulo 13, o kung sa English dira kung may ara ka mo, John 16 verse 13, no? Pero kung mag-abot ang Espiritu sang kamatuoran, siya magatuytoy sa inyo sa bugos nga kamatuoran. Ang ihambal hindi iya kundi magasugid siya sa inyo sang iya nabatian, kag magapahayag siya sa mga butang nga palaabuton. So mga kabyanan, ini nga dinalaan sa balaan kasulatan ang ginhambal sang aton Ginoong Hesus sa iyang mga apostoles. Amo ini ang ginsaad niya nga Espiritu Santo nga magatuytoy sa ila agud makita nila ang bugos o kon ang kabilugan nga kamatuoran sang pagtuo, no? Kag ang ihambal ni sa ila, so bali ang ginhambal sang Espiritu Santo sa ila hindi iya lamang kundi kung ano ang nabatian niya sini. Okay? Kag syempre ma-foretelya o kung magapahayag siya sa mga butang nga magakahanabo o kung matabo sa palaaboton, no? Sunod nga kasaysayan amo nga suno sa katisismo sang Iglesia Katolika, kay may ara ang simbahan naton mga kabiyahan kay mga kay Ginoong Jesucristo sang ginatawag nga katisismo. May ara gid siya nga libro, no? Kung sa diin gintipon gid ang tanan nga mga doktrina, ang tanan nga mga ginatudlo sang simbahan sa isa ka libro, no? Agod nga hindi ini madula, ma-preserve ini tubtob sa katubtuban, no? Hindi lang sa aton nga mga tumuluo sa subong nga panahon kundi sa mga palaabuton pa nga mga tumuluo, no? Kag suno sa ginasiling naton nga katisismo sa Iglesia Katolika mga kabyanan, kag mga kay Ginoong Jesucristo, ang nagatuo ako amo ang pinakadaan nga Romano katisismo, kag nga dala sini ang otoridad
gikan sa lingkuran sang leader sa mga apostoles nga amo si San Pedro. So ang Apostles' Creed o kung ang nagatuo ako amo ni siya gali ang pinakadaan, the oldest, no, ang pinakauna, no, nga Romano Katisismo nga kung sa diin ginapahayag diri, no, kag ginadala sini ang otoridad gikan, no, sa leader sa mga apostoles nga amo si San Pedro. Take note mga kabayan, si San Pedro amo ang una o kunahauna nga obispo sang Iglesia Katolika sang aton simbahan, no? Kag nagambal dira ang nagatuo ako ginpakamaayo nga ginatawag man nga kredo sa mga apostoles bangod ini ang matinuohon nga ginpalipot sang pagtuo sang mga apostoles. But silingon o sa aton pa sa English pa ginpalipot ini o kon summary, no? Because may ara kita nga duha ka mga kredo o kon pagpahayag sang pagtuo nga ginagamit sa aton simbahan. Amoy ning nagatuo ako o kon ang Apostles' Creed kag ang Credo Niceno o kon ang Nicene Creed. Now, anong kinalain sang Credo Niceno sang sa nagatuo ako o kon Apostles' Creed? Ang Credo Niceno ang medyo malawig sang sa nagatuo ako o kon Apostles' Creed. Kaya nagatuo ako kung the Apostles' Creed mga kabyanan is malipot lang, no? Amo na nga gintawag nga matinuohon nga ginpalipot sang pagtuo sang mga apostoles, no? So ang ining nagatuo ako o kung ang Apostles' Creed o Credo sa mga apostoles ini ang pinakadaan nga simbolo sang pagbunyag sang Iglesia sang Roma. So amo na siya mga kabyanan. So the oldest symbol, kung sa English pa. Kung sa diin ini ang ginagamit na pagpahayag sang pagtuo sa bunyag o kon baptism kung sa English pa. So sunod mga kabyanan kag mga utugo kay Ginoong Hesukristo, suno sa CCC o kung ang iya sinidako ang otoridad nagagikan sa ini ang kredo sang Iglesia Romana, ang lingkuran ni Pedro, ang lider sa mga apostoles nga nagaunod sang isa lamang nga pagtuo. So ina naton makita na siya naton sa CCC number 194, no? So silingon ini nga otoridad dako, hindi ni siya gamay, no? Kag ining kredo nga ini naghalin ini siya sa Iglesia sang Roma. Kung sa diin dito ang headquarters ni Pedro ang lingkuran niya, no? Kaya ginahambal ko kagina si Pedro amo ang nahauna nga obispo sang o kon Santo Papa sang Iglesia Katolika, no? Sunod pagid mga kabiyang kay mga utugo kay Ginoong Hesukristo, ang nagatuo ako ang Trinitaryo man, no? But silingon ang Apostles' Creed o kung ang nagatuo ako isa ka pagpahayag sang pagtuo nga Trinitaryo o kung Trinitarian kung sa English pa. Nagasugod ini sa unang nga persona sang Santissima Trinidad o kung the first person of the Holy Trinity, no? Ang Diyos Amay ang una nga nagapanghikot sang kaluwasan sang katawhan paagi sa ikaduha nga persona o kung the second person nga amo si Jesucristo, kag sa buhat sang ikatlo nga persona o ang third person nga amo ang Espiritu Santo. So ining Santissima Trinidad mga kabyanan, isa lang lamang ini siya ka Diyos pero may tatlo ka persona. So aton pagid ina padaluman sa aton masunod pagid nga mga pagtalakay sang katesismo diri sa aton nga programa, no?
So gani ang nagatuo ako ang isa man ka selyo sang pagbunyag nagintugyan sa aton sa adlaw sang pagbunyag sa aton. But silingon ining nagatuo ako o kung ang The Apostles' Creed isa ini ka selyo o conceal o baptism o kunsang pagbunyag, no? Amo ini siya ang marka, no, nga gintugyan o kung ginhatag sa aton sang kita o kung sang adlaw nga kita ang ginbunyagan diri sa aton simbahan nga mo ang Santa Iglesia Katolika. Kagang ini nga background ang makita naton sa CCC number 197. So kung si San Ambrosio pagani sang Milan, obispo sang Milan, ining credo o ang nagatuo ako ang isa ka espirituhanon nga selyo pamalandong sang aton tagipusoon pag walay katapusan nga manugtoy-toy ang manggad sang aton kalag. So mga kabiyanan, kung suno pa kay San Ambrosio, ini ang isa ka selyo nga hindi naton makita kay bangod ini espiritual. So mga kabiyanan, pasensya sa aton nga mga putod kay Ginoong Jesucristo kay may gamay lang nga mga technical nga mga issues nga kita ang nagaka-experiensyahan diri sa aton nga programa. So siling ko na si San Ambrosio naghambal nga ining credo o kon ang nagatuo ako isa ka espirituhanon nga selyo o kung sa aton pa isa ini ka selyo nga hindi makita because nga ini siya ang espirituhanon o kon spiritual.
Kag ini man ang masiling naton nga pamalandong sa aton tagipusoon because nga kung aton ini siya nga ipahayag o kung i-recite, no, is nagapamalandong kita sa aton tagipusoon. Kag ini nga credo o kung ang nagatuo ako, ang wala ni siya sing katapusan nga manugtoytoy. Because ang ini nga sa nasiling ko na kagina, ginhimo ini sang 12 ka apostoles sa pag-ubay, no, sang Espiritu Santo o kon sang Holy Spirit. Kag ini ang manggad sang aton kalag. Ini nga manggad ang hindi gid makuha, no, nga aton gid dalon kung sa diin man kita, kag kung kita man ang magtaliwan sa sini nga kinabuhi. So trivia lang mga kabyanan, ining ginatawag nga nagatuo ako, ini siya mga kabyanan ang gina-recite naton every time nga magtambong kita sang santos nga misa, labi na gid kung Domingo nga adlaw o sa mga misa man nga ginasaulog ang kapistahan sa aton Ginoo, ag amo man kung kaisa sa mga kapistahan sang mahal nga Birheng Maria. So ang sunod mga kabyanan, paano nabahin ang nagatuo ako o kung paano ini siya ginutod-utod, no, o kung divided into parts kung sa English pa. Ang nagatuo ako nabahin sa 12 ka parte, no. So masiling-siling ko na kagina, so naupat to sa atong ginkuan kagina, ang nagatuo ako o kung ang Apostles' Creed may ara sang tawag nga 12 articles. Kaya ang mga parte nga ini tawag man nga mga artikulo, no? Kung sa aton pa kung makita naton ang libro sa aton konstitusyon sa aton nga pungsod, may ara kita nga makita nga artikulo 1, artikulo 2, artikulo 3, artikulo 4, no? So amo man ina sa aton nga nagatuo ako nga pangamuyo because nga ini ang nabahin man sa mga parte o kung nga tawag man naton nga artikulo. So dili lang kita anay mga tubtob, no, mga kabyanan kag mga Ginoong Hesukristo sa sining aton nga pagpalayag sa aton programa ang Katesismo sa Hiligaynon online. Kag sa liwat mga kabyanan, ang kamo ang akon gid nga ah, engganyo o kung gina-encourage na mag-subscribe man sa aton nga YouTube channel ang Hiligaynon Catholic Bible Reading, agamo man sa aton Facebook page ang Pulong Sang Dios / Hiligaynon Catholic Bible Reading. Hindi ka mo magkalipat sa pag-like, pag-comment, sa pag-subscribe, kag sa pag-share man sa mga kauturan naton nga wala pa nakahibalo sa aton nga magamay nga ministeryo. So sa masunod nga naton nga programa mga kabyanan, ang aton nga talakayon is ang unang artikulo o kung ang unang nga bahin sang nagatuo ako o kung the Apostles' Creed. So update lang sa nagligad nga Domingo gali,
siling ko sa inyo, mayari kami din mga bisita tani na maabot diri sa amon balay, galing wala sila nakaabot. Gusto ko lang ay ipabalo sa inyo hanggang atong mga bisita namon, waay mas sila kakadto. So kanugon gani ang isiling ko, may ara pa kita sang time tani magprograma diri sa aton nga live streaming. No, mga kabyanan. So, sige lang. Ang Ginoo lang ang makaibalo sa aton kung sanogid man kita maka live streaming kag makatalakay sa aton nga programa diri sa Hiligaynon, sa aton nga ang katesismo sa Hiligaynon online. So, remind ko lang kamo mga kabyanan nga gilapit na gid ang pagbalik sa aton nga Hiligaynon Catholic Bible Reading. Siling ko na sa masugod kita sa mga una nga semana sang malason nga bulan amo ang bulan sang Setyembre. So, dire lang anay kita mga kabyanan sa aton nga programa ang Hiligaynon, ang katesismo sa Hiligaynon online. Sa liwat, ini ang inyong alagad, ang inyong host, amo si admin ninyo. Madamo gid nga salamat. Dayawon ang Dios sa gihapon, pro Deo et Ecclesia. Pangamuyo kita sang mga pangamuyo o kung sa pangamuyo nga gintudlo sa aton Ginoong Hesukristo sang yari pa diri siya sa duta 2,000 ka tuig na ang nagligad. Sa ngalan sang Amay, sa Anak, sa Espiritu Santo. Amen. Amay namon nga yara ka sa mga langit, pagdayawon ng imong ngalan, mabot sa amon ng imong ginharian, matuman ang imong pagbuot diri sa duta, siling isang sa langit. Patagan mo kami niyan, sing kanon namon sa matagadlaw, at patawaron mo kami sa mga sala namon, siling nga ginapatawad namon ng mga nakasala sa amon, na dili mo kami ipadaog sa panulay, Ginoo, luwason mo kami sa kalaot. Amen. Sa ngalan sang Amay, sa Anak, sa Espiritu Santo. Amen.